Makahilidlaw magpaligo sa suba, ilabi na kon matugnaw kag tinaw ang tubig. Mas nami pagid kay libre, wala sang entrance fee. Popular karon ang mga suba nga pwede mapaliguan. Sa sining episode, may duha kita ka mga suba nga bisitahon. Unahon taanay ang kapihan sa higad sang suba sa Cadiz City. Sa KSP o kun kapihan sa Pangpang sa Barangay Kaduhaan. Pagsulod mo sa Cadiz City, ini ang unagid nga barangay nga imo masamputan. Hindi ka na magsulod sa proper sang Cadiz. Paglabot mo sa merkado sa higad sang dalan, may bangga patuo kun pabukid. Diretso-diretso lang. Kapihan na sa Pangpang ang imo malaputan. Nagsugata sa amo ng isa sa mga tag-iya sa KSP nga si Josefina Aguilar, nga isa man ka teacher. Gintour ko ni ma'am sa ilang cafe. Na diri lang dito dira. Basta dalom to na yun. Okay, mas tarot away to. Kaya pa kita to? Ara o ang may table da block. Okay. Sige, sandin lang Istorya ni ma'am. Pebrero sila nagsugod sa sining adventure. Na-inspire man sila sa kapihan sang isa man ka grupo sa mga teachers sa isa man ka barangay sa Cadiz. Gani na pinsaran Manila sang iya kaupod man nga mga teachers nga maghimo man sang kapihan pero sa higad mismo sang suba. May mga cottages sa ibabaw, overlooking sa suba. May cottages man mismo sa higad sang suba. Kung trip mo maligo sa suba, pwede man. Isa man ini karon kapopular nga kaladtuan sa mga bikers. Kung mabulok ang ulan, ang ining overflow nagatransform sa waterfalls. Matinaw ang tubig kun aga, pero ugaling ko magsugod na ang quarrying sa ibabaw, nagaamat-amat lubog ang tubig. Sa pinaka-original, Oo. pag kung magtudo ang ulan, may arak kanida nga kiki nga falls. Gata. Fake nga falls. Galapaw Yes. niya tubig, overflow. Oo, ang organic ni Salangga. Ni Ay, Israel? Oo. Ising? Oo. Silinya ka namin ito no ka falls diri sa hamon. Falls, waterfalls. Falls to no. Tawa kami gani. Oo. Kasi nag-ano kita yung overflow. Kagiing nasang aga, ang tubig ka blue-blue pa rin dati. Kung magkwari naman sa babaw ka lubog. Brown. Amugin na siya ang sakit. Oo. Mabugnaw ang dapya sang hangin, malinong, venue para makapulupahuway kag makapa-relax-relax anay. Gali? Ng, Dalayapan. Ano? Dalayapan. Dalayapan River? So, hindi ko sure, pero baka Dalayapan siya. Okay. Baka namin isa. Actually, namin isa. Oo. Yan. Try mo na karon sa ka. Makasarang na sa sakon, ma'am? Yes, Jin. Oo, bala. Magluwas sa pagpaligo sa suba, pwede ka maka-food trip. May mga kakanin pareho sa butong kag bibingka. Ang kape nila nga ginaserve, ila man ginabakal sa local coffee farmers sa Cadiz. Ang mga nagatrabaho sa ila, mga nawadaan man sang ubra bangod sa pandemic. Mga health Ang food. Namin. Sure. Affordable. Affordable sa farmers. Namit. Mm. Namit. Ang kape nyo, ma'am? Diri man? Namit. Local, diri ginabakal? Yes. O, Diri- diri lang mas namin gid. kay diri. Diri lang gid. Oo. Oo. Pag nagka-support kami sa local. Yes, support kita local. Rated lang. Kay, Oo. para makabulig ng kami. Ay, mga kakanin local man na gin-order sa Yes. mga locals diri. Ay, ka very good. Oo. Ari naman ta sa paborito ko nga parte. Tila wanta ang ilang nga mga putahe. Mga paborito ko ang amon gin-order. Siyempre, ang sudan paborito tanan fried chicken, chop suey, pansit, siyempre ba ito ng pansit, dugang may kulumpia. Ang always present na mga sudan. So, alam sila pagkaon kay hindi sila dalok serving kompleto sa ilang chop suey kompleto pati dalonggan sang amo dala wala na dula tapos pagkaon na namin pwede ka na matulog. Mahuway ka na, kapag ka na. Kalapyas ang hangin, sigurado matulugan ka din. Ang feeling bala nga do ara ka lang sa balay kay ang timplada sa mga pagkaon panglutong bahay. Samtang nagapasabor sang kaon,
may nagapangulit. Ay, close ta? Kung wet ka daw? Abaw, may nagapangamigo lang Suno kay Ma'am Josefina, nalipay sila nga sa sulod sang pila palang kabulan nila nga pag-operate, ginabalik-balikan na sila sang ilang mga suki kag wala gid sila nagakabakantihan sang customer. Hadi sa Cadiz City, kadto kita sa Silay. For sure ang iban sa inyo nakakita na sang nagsikat na naman nga suba sa Facebook diri sa may barangay Ilopez sa Silay. Diri sa gina-construct nga dam, daw nag-alaw waterfalls ang tubig nga nagakahulog gikan sa overflow. Dumay sapa-sapa nga naporma antes mahulog ang tubig. Gani daw nangin swimming pool. Ang ini nga mga kabataan may bitbit nga salbabida samtang nagakutaw sa tubig. Ang iban sa mga nagakadto diri mga bikers nagapaliguan sa suba sa makadali antes magpadayon sa pagsikad. Suno sa isa sa mga residente malapit sa suba, adlaw-adlaw may nagakadto diri nga mga bisita para maligo sa suba. Niya, ano ni sa balik na brad yo? Dam. Adam ni. Yes. Tapos nagsikat sa subong. Oo. Kaya No? no? Na din share sa mga taga-dere nga gapaligo ka nila. Kaya muna nga doon nagdamo tao. Tuod Pero ka? actually, sa wala pa na dida, may mga tao, gimana gapaligo, suba lang. Oo, pero kasi gina din quarry na. Wala Yan ikata niya, kita project. Wala ni kusulong na kwari. Wala na din ginakwari. Wala. Muna na kurbani wala balaga quarry di kag may mga kalawan. Kabangin pa ini sa Balugo River, sa piyak na side ng Suba, Barangay Kunsing sa Idi Magalona. Antes ka makalabot sa dam, kadamo sa nagapiknik sa higad sa Suba, matinawabi ang tubig. Kalabanan sa mga nagakadto sa dam para maligo, ang mga mapadulong kuntani sa Sitio Lupa sa Barangay Kapitan Ramon. Pero sang nahibaluan niya ginsirado ang dalan, pakadto sa Suba, bangod overcrowded na, diri naman sa dam nagakadto para magpaligo. Kamu sir? Taga? Ayun lang daw, sing. Ligo lang de. Doon ba pala sa subong din no, sa mga taga-dire? Damo di mga taga-dire ka kinadto di? Kamu mga taga-silay de? Doon si Kat ni sa subong? Oo, hindi man naman nang kakasal. May lang size kayo, may mga ano to. Kay? Kasi tulo pa. Sarado? Sarado. Di na ka muna sa ilo? Sang Webes lang, ginsiling ni Mayor Mark Goles sang Silay City nga iya ipasirado ang alagyan pakadto diri bangod sang mga report nga nagadagsaan na ang tawo sa dam kag nagadamo pa ang kaso sang COVID-19. Kanami paminsaron nga bangod sang pandemic ato na apresyar ang mga bagay nga mayara kita sa aton nga palibot parehos na lamang sang mga suba kabay paton ini nga halungan kag tipigan kag please hindi malipat. Yara kita sa gihapon sa tunga sang pandemic, gani likawan ang pagtinuparay, pagtinapik-tapik, kag kung wala naga-swimming, magsuksok sang face mask. Kuluyag nyo maging updated sa mga episodes sang Tripping ni Roming, i-follow ang amon nga Facebook page kag YouTube channel Digicast Negros. Ululupod kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Roming!